Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin last 9 sang gabi tugtog last 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas, 58 minutos na kaligad sa alas 8. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Kumusta na kamatanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad na sa subong nga oras ang Iloilo Newsline agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton natipon sa subong nga adlaw Abril 14, 2021. Sa mga listeners ka mga viewers, please like, share, and follow sa Facebook page sa Iloilo Newsline. Kung di maglipat nga mag-subscribe kag turn on the bell notification para ma-notify ka mo sa amon nga YouTube channel Iloilo Newsline. Kung may mga suggestions, reactions, comments, o kung may ara ka mo nga pagpanamyaw, o kung shout out, lihog lang chat sa amon nga Facebook page sang Iloilo Newsline kag sa YouTube. Palihog lang, tumukan nyo da ang bell button para nga ma-notify ka mo, no? Iloilo Newsline sa gyapon. Pwede man ka mo nga makapadala sang inyo nga mensahe sa 0929-254-4135. Sa mga pumuli sa syudad, base may mga kinahanglan ka mo sa mga konsehal sa syudad, katuin nyo lang sa ila opisina kay bilinggit sila nga magkato sa inyo nga lugar kay may service na sila nga pick up. Pick up? Oo. Habi, no? Oo, amang pulos ang pick up. Nga ginbato na nila kung hindi nila talupang doon ang mga kinanglanon sang mga pumuluyo. Kaya nga rason nila kung nga nagakuha sila sa nga pick up kay para kuno nga malabot man nila ang mga pumuluyo kag mapadasig kuno ang ilang serbisyo. Magluwas lang sa 3 kakonsihal nga wala nagabaton nga sanday kagawad Eduardo Ed Piñaridondo, kagawad Mandri Malabor, kagawad Candice Tupas. Ang ila naman niya na hambal ni sa mga pumuloyo, sabi nila kuno legislation ni kaga pagpasar sa resolusyon ang dapat nga i-prioritize sa mga konsyal gali kadtuan gid nila ipaluap gid kuno. No, that's why nga nagkuha gid sila sa pick up para madali ang ilang mobility. Sabi ba? Oo. Nami siguro ang tanawon sang mga pumuloy ang performance sang mga konsehal nga nagbaton sa pick up. Oo, gid. Hibaloon nyo kung nagagata man ang utok nila no, during session, deliberation, kag i-check nyo man palihog kung sino nga konsehal ang miyembro sang 4-piece. Ano na siya ang 4-piece? Pungko, pamahaw, pamate, pauli, 4-piece. Ang pick-up nga ginagamit sa inyo dapat nga ginagamit ng inyo dapat para lang gid sa official use only, hindi para sa pamilya. Kag gamiton na, hindi pa gamiton lang ninyo kung may ara nga importante kamong laktan, hindi niya sa pagpanyinda kag paglagaw-lagaw. Sino magastos sa tughong?
Di karon istoryahan ta. Dali lang kay balikan ta na karon, kay istoryahan ta na karon. Yara na sa aton nga linya ang Pag-asa Iloilo. Ibaloon nato ng sitwasyon sa panahon. Iloilo Newsline Weather Update. Yara sa atong linya si Charlie Dipra. Cha, mayong gabi. Sir, mayong gabi. Mayong gabi sa tanan nga tagpulamati sang Iloilo Newsline. Ari pinakauning lakas ng panahon karon nga adlaw Miyerkules, Abril 14, 2021. Tracks ang tropical storm ang nag-apekto sa Mindanao. Samtang ang tropical storm nga may international name nga Sergey. Alas sa 3 kilos ang aga, uli na sukatan, era sa Mila siya na 65 km na sidangan sa Mindanao. May kabasugon nga hangin na 75 km per ora malapit sa sentro. May pagbandos naman nga posibleng magalabot sa 90 km per ora. Magahulag naman ini pamin na nakatungdan sa 10 km per ora. Sa karon din sa aton sa Western Visayas, padayon kita maka-experience sa angkon kaysa magalumon, tugtog magalumon nga kalangitan. Mataas ang sa mga isolated nga mga pag-ulan, ilabi na pag-abot sa hapon o gabi dalas ng localized thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya hangin, maghahalin amin na silangan pamin na nakatungdan, magadalas sa makana itugtog makasarangan niya pagbalod sa kadagatan. Antad sa aton temperatura nasa 25 tugtog 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagturod alas 6 o kay nasang hapon, magabutlak naman alas 5:39 buwas sa aga. Siga mo na pinakauling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa sa Lidepra. So, ang bagyo, why pa siya nag-recurve? Why pa nagbalik pagwa sa par? Ara pa siya sa gyapon sa sulod sa par? Yes, ang tropical storm sa karon sir nga atong ginamonitor sa guwapas ang Philippine Area of Responsibility, medyo malayo pa ini kaga sa karon na padayon naton ini sa pagmonitor kaga base sa iya ka forecast track sa karon or initial forecast track niya. Posible ni magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa Biyernes ng adlaw. Oo. So ang pag-ulan-ulan kag ang pagpanaguob, pagpangilat amo na dala na ini sa tropical storm. Yes, sa karon ng mga pag-ulan-ulan experience nato na diri sa Western Visayas, sila na diri sa siyudad sa Iloilo, mga localized thunderstorms pa ni sir kaga sa karon wala pa direkta nga epekto ang ini nga bagyo sa konding bayan sa Pungsod. Okay. Cha, madamo gid nga salamat sa impormasyon pagi diri sa Iloilo Newsline. Welcome sir, mayong gabi sa liwa. Mayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. So ang pag-ulan-ulan hindi pa ni dala sang tropical storm. Way pa man kuno sa para. Ara pa sa sagwa sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo amoy ni ikaduha nga bagyo nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility sa subong nga tuig. Ano to silimo gina? Sino magasto? Oo, sino ang mapakayo kung may guba? Sino mapakayo kung ninali nga may guba? Oo. Siyempre ang gobyerno ang magasto. Nami, galino ang sitwasyon nila. Tama, gid ka nami. Ginatagan na sila sa service. Ang gobyerno pa ang magasto sa fuel, sa maintenance, sa pawashing dira, sa salakyan. Tapos may ginabaton pagid sila nga allowances, no, halin man mismo sa gobyerno. Ang mga inugasto na abi mo din sa maintenance and other operating expenses. Yung panawagla nila na dira nada nila kwaon sang mga konsihal nga nagbaton sang pick-up, no, Mitsubishi Strada pick-up. Nan. Makon mo na, abi mo simple lang ang mga konsihal sang syudad, no? Oo. Di para madasig kuno mo ang serbisyo, tanawon tabi. Kung madasigin man serbisyo. Kay kung hindi kamo to kay balo sa deliberation, dira kamo no? Kay kung tulog, pamati, pungko, hikap-hikap lang cellphone, dason pangihi, obra nyo to, dira kamo paluap, kabay pa nga gapaluap kamo sang insakto, no? Gapaluap kamo sang insakto, pero dugangan nato nini karon, ipasaysay ta sa head sang General Services Office
Pagi kay Mr. Joren Sartorio. Kon sa diin ini pangwaon ang ilang nga mga kagastuhanan para nga mahapos mahapos na gid sa mga konsyal kag madasig ang ilang nga mobility kon mobilization. So ibaluon nato ni kay hamakon mo bi ang sweldo sang konsyal para mong balan kon pila? Pila? Kada bulan. Oo, pila? 130,000. ₱130,000 ang ilang sweldo kada bulan. Mangkot ka kung pilang representation, transportation allowance nila. Pila? 17,000, 17,000 plus 30,000 kung kaon nila kung mga dalok-dalok na gid sila. Madlagan mga 147,000. Kaya mako nyo na. Kabay pa nga hindi magdubli. May salakyan na kamo, makuha pa kamo sang rata nyo. Ay, masiling ban nga. Kung si kagawad na ba, siling to patay ho. May nagasiling na din nga mga pumuluyo tao. Nila, basi dalok-dalok. Na, mako nyo ne. So, kay kinanglan ko no, nga madali ang pag-follow up nila sa mga komitiba nila, mga public hearing o kung committee hearing nila. So amo ni kinanglan nga makuha sila sang pick up sang salakyan. Ang mga pumuluyo nga nagahangla kay nabiktima o kung apektado sang COVID-19, relax lang kamo, tangla lang kamo anes langit kag pamusim-musin sang kalimutaw nyo. Kay unahon nanay sa mga konsihal nga nagbaton sang pick up kay nisisidad kuno ini mo para kuno sa ilang serbisyo publiko, serbisyo kato kay dali ng eleksyon. Nan amo nang matuod sa dugang pagid nga impormasyon, Philippine Coast Guard kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources magabantay sa suba sang Iloilo agod wala sa may makapangisda gamit ang mga lambat kag bangka. Sa dugang pagid naton nga impormasyon, Buena Vista Guimara Sangguniang Bayan members nag-aprobar sang ordinansa nga nagaregulate sang tanan nga sound system, karaoke, kag video key equipment agod hindi makadisturbo sa pagtuon sa mga estudyante nga naga-online classes. Kay sa Buena Vista, may nagareklamo mga kabataan to nga online hasta mga maestra. Apektado sila kay iban niya daw wala lang sa bungog nila, daw wala labot sa kalibutan, nala patukar nga patukar. Tigin pasaran sang ordinansa sang Sangguniang Bayan. No, pagi sa pag-sponsor ni SB member Arthur Art Cartel Jr. So check naton ini karon ang kaundan sang mga impormasyon. Alas 9:10 sa kagkaina ang opisina ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Temporaryo nga ginpasiraduhan kaina sang udto bangod may pagahimuon nga disinfection matapos nga naka-close contact ang isa ka personnel sa COVID-19 patient. Kag mayara man kita nga pagabatunon nga report nagikan kay Danny Villases, tricycle versus motorsiklo nga bungguanay sa Buena Vista kag may ato naman to nga nagmaoy ginlupot sa karsel. Amo nang gusto ninyo nga maoy kamo, amo ginang madangtan nyo. Kag may ara man kita karon nga COVID updates sa Philippines, Western Visayas, kag worldwide. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers, palihog lang padala diri sang inyong mga mensahe. Pagi diri sa Iloilo Newsline, palihog like, share and follow. Kag sa YouTube, palihog subscribe
para nga mabasa nato nin sigida ang inyo nga mga mensahe kag mga panamyaw sa inyo nga mga kakilala. Mayong gabi lang sa kay Major Sinona Pansito sang 3ID 3rd Infantry Division Philippine Army kag sa iya nga mga staff kag mayong gabi man kay Major Kenneth Bermijo ang Chief of Police sang Hordan Guimaras dira man kay Major Jeff Ferrer ang hipi sa Nueva Valencia mayong gabi sa inyong nga tanan. Ag mayong gabi man no sa mga taga ICPO, Iloilo City Police Office, Guimaras Police Provincial Office, Iloilo Police Provincial Office, mayong gabi sa inyong nga tanan. Sa Negros Police Provincial Office kadamo-damo na to sobra 20 na to ang mga pulis na nagpositibo sa COVID-19 no. Pertek damo-damo na. So halong-halong gid sa mga hiwat sang ilang nga kaadlawan, happy birthday. Happy birthday kay Maya. Happy birthday Maya. Happy birthday. Sa mga katiyahan mo da, katiyuan. Kag mga pakaisahan mo da. Mayang gabi. Tamya ba, bibi? Kay Mama Alice, nong Mark, Tuto Justin, manang tata, ng Shasha, kay Bibi Polpol. Mayong gabi. Happy birthday kay Maya. Oo, kay nang RK, Auntie Tintin, Tito Rodney, Manong Clifford, Manong Mickey, Manang Valerie Saysay, Auntie Ting, nong Boy Boy, nang Linlin, Auntie Neneng, Tito Alfie, Beyay, Manang Biya, Yan, Ante Gingging, nang Paneng. Sino pa? Kay Mama Bininda. Sino pa? Toto ko ni. Oo. Ni Charing. Kay Anje, kay Maya. Ante Tutong, Tito... Kay Tutong Analin, kagay Nonoy, Benito, kay Toto Rice, ay Mary, dira sa UK. Mayong gabi, no, may birthday dio. Celebrator kita. Ready subong. Happy birthday man kay Assistant Station Manager Josel Banyas sa Action Radio Iloilo. Advance happy birthday kay Dio Lara. Kay Eric Binyas, happy birthday man. Dulungan silang Maya. Abaw, lawig selebrasyon eh. Malawig-lawig ni. Kabay pa nga, okay lang mo da. Mayo lang pagtililipon ninyo da. Kabay pa nga, wala sang problema. Yes. Okay. Mayo lang lawas tatanan. Okay na. So, mayo lang nga pag hiwat sang kaadlawan. Diraman kay SB member Hernani de la Cruz Galvez, mayong gabi kag sa mga pumuluyo sang Hordan Guimaras kami sa grupo. Mayong gabi sa inyo. Dire kita sa pagplaster. Sa party ni sa pick-up, naging panghatag sa mga konsyalbi. Ano to siling mo gina? Nga
ginatagan na sila pick up, ang gasto, ang gobyerno pa magasto. Oo, pungko lang sila. Natagan sila, sitting pretty sila, gastuhan sila sa gobyerno, pero siguraduho nila nga ang pick up gamito nila sa insakto. Hindi nila paggamiton para sa ilang personal, maglagaw-lagaw, panyendada, nga para sa ilang pamilya, hindi nila paggamiton. Gamiton nila sa insakto para sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Kaya kung gamiton nila personal na, kag kung hinali nga may ara makakita, nga makakuha sa picture o kung maka-video, basi madisgrasya sila sa DILG. Namangkot kita sa taga-GSO, General Services Office, kung ano ang mga regulasyon sa pag-avail ni sa mga konsihal sang pick-up. Nisisidad yan sa mga konsihal ang pick-up. Hindi yan nisisidad sa mga konsihal yan ang pagbakal sa mga pagkaon para sa mga nagahangla ng mga pigado. Kaya dapat kuno may ara gid sila nga service para magata ang ilang nga utok. Pareho bala sa batsoy, more utok, dapat maayo ang ilang nga produkto. Pero siguraduhon nyo nga kung damo utok nga ginkaon nyo, nagagata man utok nyo. Ari si Mr. Joren Sartorio sang GSO sa siyudad sang Iloilo. Why man na siya actually isang kondisyon yan. Exact nga nag-agi man na siya sa hustong proseso na destination man sang need, no? Tapos, unlike sa unang diretsyon na siya dayon procurement, this time, gina-require na kita sang DBM, sang DILG, sa ilagay circular, na mag-secure prior approval para sa motor vehicle. Kaya gina-determine man nila kung may necessity man sa pagbakal sa mga salakyan. Kaya kung ang mga salakyan nagkaka-igo bala nga hindi siya serious, gusto din siya sa gina-request na kinanglanon. So, sa 3C, siyam ka mga konsihal ang nakabaton sa? So, subong hindi ako ka siling nakabaton, kaya man ang inspection ng mga salakyan hindi pa kompleto. Sa inspection stage pa siya subong. Basically, tapos na kami na inspect na namon ang ila specifications na compliant man sa procurement of purchase order sa specifications, but bigyan na kita ng documentation. Among sa mga documentations, ang official receipt, certificate of registration sa LTO, at yun na ang insurance sa GSIS. So, ang sasasang niya completely na submit na sa aton, kada we determine accurate and correct pag kita maka-issue ng acceptance para sa mga motor vehicles. So, ang naibaluan natin nga daw tatlo niya ka mga konsiya kanday Kagawad Ed, Peñaridondo, Mandre Malabor, Dr. Candisto Pas, ang wala yan nagbaton. So, ano ni sir ang panser, ang mga regulasyon sa paghatag sila sa salakyan? Ano ang fuel, ang tanang maintenance, i-order na sa city government o kung ila sa mga konsihan? Una sa mga ginatawag na ito ni end users, wala pa ako na matian ko man lang na hindi man hindi ko man confirm kung di man na ang wala sila yung nagbaton, but nabatian ko man sa media na ang tatlo sa konsihan wala hindi sila magbaton.
Now, kung hindi na sila yung magbaton, yan man na isang city government nga property nga privilege nga binahatan sa ila na para nga masabat man ang ilang requirement for mobility. Kaya hindi man subong na yung pangayo sa mga konsihal ngayon but sa mga nagliligad pa man ng mga membro sa aton council may mga request na mga sila. Kung galing kasi hindi na sabat nila yun kasi may mga constraints man sa mga budget, no? Sa iyang pag-maintenance sa fuel, ang kada opisina may ara ina na ginatawan na ito nga MOOE. Upon ang maintenance and other operating expense niya account. Dira na dahil na kuha ang mga fuel, ang oil, lubricants, pati na maintenance. Hindi lang ayat ang motor vehicle, kundi pati na ang mga equipment man sa opisina. Amo na dahil ginakuha sa mga pang-maintenance. I see. So why sila bisar nga may ara man sila nga counterpart nga dapat igasto? Why na iya sang amo sina? Wala, you mean personal nila nga counterpart? Oo, sir. Wala, kasi iyan niya sa pinagdiyan ng gobyerno. Kung magasto man sila yung personal nila, ilan na nga yan nga voluntary nga paggasto. Yeah. The only siguro nga mandatory sila nga magpagawa personal reporta kung ang isang opisina na wala makapa-renew sang registration on time, kinahan sang may penalty. Ang penalty na be charged against government funds, bayaran ginaya sang personal. Personal. So kung hinali abi nga kay may nabala na itong may ara man na sila sa nga rata, no? So ang rata nila, gaston man na nila, pwede man na nila magasto Japang ulay sa payan nga may ara na sila nga vehicle labing, service vehicle. Actually, sa propriety, sang pag-claim ang raya, hindi na yan makuha din na, no? Ang component, ang transportation allowance, ang makasabat din sinaya, actually, ang accounting, no? Kung pwede nila claim mo o hindi. But sa personal ko yan na nahibaluan, ang vehicle, kung ginagamit siya sang head of office o sang opisyal nga nag-claim sang rata, kung gamitin niya ang vehicle directly sa iya performance, nag-discharge ang iyang function at duties, ma-disqualify siya sa pag-claim ng transportation allowance. Kasi double to karon mo, no? Sorry? Madubleto karon. Oo, tigitagaan ka na sa salakyan para ma-perform mo ng imong duty. Ang logic nga, hindi ka na dapat mag-claim ng transportation allowance. 17,000 na hindi na sir every month. 17,000. Ito nga lang na ang travel allowance. So kung inali abi sir, representation allowance. Now, kung ang opisyal kaya mo sa regulasyon sa atong accountability system sa syudad, ang tanan nga gamit nga gina-assign sa opisina, primary accountability sang opisyal. So including na ang salakyan. Pero kung gin-designate niya o gin-assign niya ang salakyan sa discharge sang function sang opisina iya, na hindi sa iya personal o hindi sa iya nga diretso nga performance ang iya duty, then hindi pwede yan na iya ma-claim ang iya transportation allowance. Pero again, nasaling ko ang the best office to explain sila ang sa accountant siguro kasi sila niya gauyan sa kwarta. Dason sir, kung ang paggamit na sa salakyan, ano na saman, office hours lang o kung beyond office hours, pwede pa magamit? May trip ticket na? Basta during office hours, within bounds ng syudad, kag regular nga
nga discharge ng function, wala naman na siya trip ticket. Pero sa sinasaling mo, kung outside ng office hours, beyond sang boundaries ng syudad, kaya gina-require din ang may trip ticket. Una, protection man sa nag-drive, ikadua, ay tiling ba natin, official use only mo. Propriety ng paggamit, official use only. Isa na operasyon nga, tanan niya sa lakyan niya, years ng syudad, yung napabutangan din ni Mayor Jerry sa mga markings, may decal. Anong opisina, may numero, para kung ang aton nga publiko, ang aton taxpayers, nagapati nga wala siya sa gusto nga lugar, hindi ko sa mga kilid-kilid na igidya. Ito pwede nila tayong ma-report, may readily identifiable. So it's up to the sa nagagamit naman, no, kung nabigin report siya, ano siya mo ni La City, nga siya sa grocery. No? So it's up to the end user. Kung i-justify niya, kung may ticket siya na ginaulitan, kasi pinagbakal siya sa mga food or non-food items banda, kaya kinanglangon sa distribution sa napiktuan ng kalamidad, then that is valid man nga biyahin niya. Pero pwede nila na sir, madala sa ila balay? Hindi. Unless siguro sa mga justifiable na niya, hindi nagibala maibitar nga sitwasyon, nga kinang ipulit na lang din kasi kung nalimbawa, nagkato sa kalamidad, nagkatantang dahon na bete, tapoy naman ang super, papulion mo pa na, pagayon mo pa na, kaya man sasakyan pa pauli na. So, depende sa sitwasyon na. Oo. Pero dapat sir, kung mahimo pa lang pagka abis ang office hours, mga 5, dapat nakagrahin na dira sa City Hall. Dapat nakagrahin na sa kundi designated nga garahian sang syudad. Oo. May araman na sir nga gina-specify kung sinugid ang iya abi nga driver, kung may gin-designate gid nga driver, ang konsyal pwede makadrive nga way sa gin-designar. Normally ang opisina na iyan nag-identify kung sino ang iyang official driver mo. Ang tagsa kapatsyan. Kung sila yung mag-drive, kung ano nga rason, I don't know. Pwede sila mag-drive actually. Kaya mo na gani, kung din-drive yun tungod nga ginagamit niya sa pag-discharge ng iyang official function, ma-forfeit ang iyang travel allowance. So, dapat nga, official function lang gid. Official function lang gid na. Ang basta public property hindi pa pwede gamiton sa personal natin nga mga purposes, no? Hindi man pwede sir, family business? Hindi gid So, sobra na gid na. Pwede na yung mapriso kami. Okay. So, may araman sila pamangkot, no? Nga ginuna pa kuno ang konsihal, kay di damo nga mga opisina nga nagakinanglan pareho na sa asisyo, sa task force on morals and values formation, ang sa city agriculture, na doon daw ay gani kuno nga sa lakyan na nagkagang iban ka sa lakbil lang gayo sa police kung mag-operation. Muna ang nasaling ko, sila actually may mga daan nga mga salakyan nga naka-assign na sa mga opisina nga di galing kaya mo naman isa ka programa nga bakal subong ang aton syudad. Para nga ma-reflect man bala ang daan naton yung mga motor vehicles. Kaya kung maobserbahan mo ang mga salakyan ta, mostly pa sang una mga multicab, mga reconditioned. Sa kadaanon na, sa kadugayon, mahal na ang nagkamahal man ang maintenance kasi dugay-dugay nag-guba. Ang reliability niya kung gamitong hindi ka nakasigurado, pigado na, dugay-dugay, basi bilin niya katula, nag-rin ka, bilin ka. Running condition. Muna,
ginalantaw man na mo kay sa inventory ganitang nga ginasubmit sa naton sa DILG at makita man da sang aton nga mayor nga may mga existing pa man nga salakyan sa mga opisina but gina-schedule lang man ang matamat ang replacement kasi hindi man amo nakadamo dahil duty ang appropriation. Sabi pa nga ang burtos dong sang appropriation naton ginahaboy gid ni Mayor Gary sa COVID response. Pati sa procurement ng bakuna, mag 400,000 ang gina-target yung bakunahan dahil sa sudad ng Iloilo nga populasyon. That's 600,000 doses. Hindi pa magdoble, 2 doses. So, imagine mo kung pila na naka-million. Oo. Ang sa pamangkot nga nauna ang konsihal na hindi man siguro nga nauna kay kung balikan ta na tang una pa man nga mga administrasyon may mga pangayo naman na sila nga may kinahanglanon man sila. Siguro ito about time man nga matigaan man sila sang ilang mobility ibang sila kung ito mga inspeksyon mga kinahanglanon man sa ilang mga tao prioritization lang yan. So karang may mobility na sila mapisan na guro ni sila sir ang ato mga konsyal no. Mapisan man na sila. Ganito mo lang kung ma-improve pa siguro ang performance kung available sa ang ilang ginakinahanglan nga equipment. So dapat mapisan sila sa pag-check sa mga projects kag mapisan sila sa mga deliberation. Mas mamotivate sila kasi muna kung sa akon man nga lugar kung nangayo ako yung grant sa akon hindi wala naman ako na sir, thank you so much sir. Agi sa Iloilo Newsline. Sige, action dyan. So sorry. Thank you man dyan sa opportunity sa Newsline. Nga makapa-atang kita para mabuligan man nga maintindihan sang publiko ang iniba lang issue. Rest assured no way man ginapabayaan sang administrasyon ang ibang nga mga kinahanglanon sang syudad particularly ang aton nga ginasubang-subong nga COVID pandemic. Si Mr. Joren Sartorio, ang head sang General Services Office. Tinamang ko ta siya, ti mayo ni sir, bago pick up nila, basi magata na ning utok nila sa pag-deliberate sa mga ordinansa, kag pagpasar sa mga resolusyon. Hindi kay miyembro sila sang 4-piece. Ano ganin siling ko to? 4-piece to? Magpungko. Ha? Ano ganito? Tanwa? Ano ganyan po ang bago to sa 4-piece? Pungko, pamahaw, pamate, kag paulit. Nan. Kabay pa. Kay kapila na kita da man magtanaw sa sesyon nila. Do pilang nahot lang na da ang ga participate sa deliberation. Ang iban niya, kuti-kuti cellphone nila, kutso-kutso, gahulat pamahaw, dugay-dugay tindog naman, pangihi, balik naman, tanaw-tanaw lang, why man sang itugda sa deliberation, hulat naman sang adjournment, at tipuli na. Hulat sila sweldo nila 130,000. Dason, unahon pa ang pick up, no, para kuno sila mobility sa katunto nyo. Siling sa aton nga texters diyo, sa naga-chat sa aton, no? Liog chat ka mo di sa inyong mga hinanakit sang buot di sa Iloilo Newsline. Padala ka mo di. Chat nyo din inyong mga sentimento. Okay, Jument, pungko na lang na sila sa service nila nga pick up.
hindi na maglakat-lakat, hindi na matunaw ang kolesterol, tsakto gid. Dali ni sila high blood doon mo. Hindi magata ang utok nila kay si buho na duwa-duwa tuktukan na gani. Sibo na. Kung may pick up kuno sila, may service sila, mas manami kuno nga magata utok nila, nami pa sila sa iban kuno konsihal kontra sa una. Nami ka to. Ang inyo inabantayan na nga ma-adjournment lang, pamahaw, dayon ka mo nga hilimos man dayon, lahingagaw man dason kadto sa exit to, hadlokan nga magbalik na iban to sa ila opisina kay nga may nagahulat man to nga mga pumuluyo nga mga ayos ang bulig. Pagwapo lang ning ban. Hindi ganik balong iban sa parliamentary procedure. Sinong sinugid ni nila man? Pungko-pungko lang. Bisan sa deliberation, maghimo sang committee report gani nila. Daw hindi gani kay surot magplastar nga sang ilang nga mga argumento. Sang ila sini nga kuan mo, interpolate mo siya. Daw hindi gani kay surot. Tandaan yun ni mga pumuluyo. Hindi ka mo magpadala-dalada sa silak sang kwarta nila. Hindi ka mo magpadala-dala sa inarte nila nga mo ni si so-and-so, amo ni pamilya namon ni himata ka pa namon. Hindi ka mo padali-dali. Kaya nga, tanawan yung performance nila kung nagakaangay nga ibalik ninyo sa konsiho. Amo na ang hibaloon ninyo. Hindi ka mo da magpainto, liwat. Kay isa na ni kay example, nisisidad balang pagbakal gid sang 14.4 milyones pesos nga pick up ne kontra sa pagkaon sa mga pumuluyo. Galibog ulo sang presidente ni President Digong. Ginaproblemahan niya pang iban nga mga opisina. Practice pa to, baton ga exister pang red tape. Damo pa korupsyon. Tapusan ninyo kay rason nyo. Nagligat pa man ng administrasyon, gin order, gin request, gin follow up na lang ninyo. Balaan nyo naging nga pandemya. Ay iban way na gani sang trabaho. Nawadaan na sa trabaho, iban nga mga negosyo, nag-close na. Kay apektado kita sa pandemya. Kamuya lang nga mga konsihal nga nagbalaton sa pick-up ni. Daw wala kamo kahibalo, daw wala kamo batyag, sang kapigaduhon subong, kag sa ginawawaw sa mga pumuluyo, nga daw hindi nakabakal sa pagkaon, nga ara sa mga kabaranggayan. Kung ninali magubang pick up, ipakayo nila sa mga shop. Sino magasto? Gobyerno. Siguraduhon nyo nga hindi nyo pag-ipamasyar ng pick up. Siguraduhon nyo nga hindi ni makitaan sa igpat-igpat. Total, gapamati man yung taga-kuha ng Perlen. Tal kilala mo man yung mga kupdana ni mo diya. Amo ni subong ang amon di konsyal sa siyudad sang Iloilo. Kabay pa nga matalarong ni sila. Kabay pa nga magata utok nyo sa deliberation da sa City Council. Kay madamo ang nag-expectar nga dapat nga obrahon sang konsyal ang pagpasar sang ordinansa, pagbalay sa mga resolution nga nagakaangay nga para man sa mga pumuluyo sa syudad, hindi kay ang lagaw-lagaw. Nga sakay ka mo sa pick-up, sulusandig-sandig, magtiyanan ka mo nga daw si sino ka mo, why ka mo sang sa why nyo ginapaminsar, nga ang inyo ginasakyan, iyana ka mga pumuluyo. Basa habi, ang iban nga mga mensahe naton. Jennifer Villa, good evening. Maying gabi kay Torly Cabalfin.
Okay na, na-correct na. Thank you, thank you. Kay Engineer Kinoy Aligain, kay Ma'am Gladys Aligain. May gabi. Kay Sir Noe, ay Nono Gatorian. Good evening sa Iloilo Newsline. May gabi. Musta na, sir? Okay lang ka da? Palihog lang palapnag daw sa imo nga mga co-teachers da. Iloilo Newsline. Kay Ma'am Erlinda Sikito. Kay Ma'am Farah. Kay Ethel Sikito. Ano ganito, Ma'am Perlen, ang apelido na subong niya? Ni Ethel. Lihog lang i-text diliwat, no? Lihog lang. Kay daw na misplace ko. Ang kuan pa sa YouTube naton sa kay Sniper. May gabi. Sniper. Kay Marie Captiva. Marie Joy Castiva. Mayong gabi Iloilo Newsline. Kag sa mga gatanaw subong. Mayong gabi. Ang ambalki nasang migo ko, grabe mga konsyal, no? Unahon pa nilang ila personal nga pick up, no? Nga ginagutom ng iban. Ang iban 1D18 na 18 na lang. 1D18 na lang. Isak kaon sa isak kadlaw. Oo. Isak bis na lang nga magkaon, no? Sa isak kadlaw. Di amakon mo na. Ilaya di pick up pa nga sobra 1 milyon. Makon mo na. Tandaan nyo nga mga konsihal ka mo, ha. Pagkatapos ang office hours, ibalik nyo dito sa parkingan ang ina nga salakyan. Hindi nyo pagdalon sa inyo balay kag itulog dito. Once nga itulog nyo kag mapicturan gani na, himo na kamo rason, mga alibay nyo, bagay, hindi makamawadan sang alibay. Hindi sila mawadan, no? Sang ilang nga mga alibay. By the way, mayo lang nga pagpamati sa mga pumuluyo sa syudad. Ilabi na sa nag-enjoy subong sang maayo nga power supply. More power Iloilo. Bringing more to life. Sa mga Gimaras noon, mayara nga brownout ang Gimaras Electric Cooperative sa Sabado, Abril 17. Halin lasay sa aga, tob-tob alasay sang kasisidmon. Mayara sila nga pagakayuhon, may pagahimon nga maintenance ang National Grid Corporation of the Philippines o kun NGCP sa ilang transmission line sa Santa Barbara kag Ingore nga 69 kV, no? 69 kV, 69,000 volts na siya. So may mga pagahimon pagid nga pagpanglimpyo sa ilang mga insulators. So basi malabutan mga alas 6 pero ginatingwan, pagatingwan ini isang Gimaras Electric Cooperative nga matapos mas temprano, no? Makatapos sila mga alas 5, hindi na gubiyan pa alas 6, no? Tingwan nila nga matapos sina temprano. Amo ini ang ginpadala nga mensahe sang management sang Gimaras Electric Cooperative. So kabay pa nga nakabati ka mo dira, nakatanaw ka mo sa Facebook page sang Iloilo Newsline, nagapangayo gid sang paghangop ang management sang Gimaras Electric Cooperative. Kag sa aton nga mga mangunguma kag mangingisda, ang Uma-Ilonggo nagaogyon sa mga pumuluyo sa Visayas area nga pasanyugon ang pagpanguma kag legal nga pagpangisda. Agod may bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Suportahan ang mga mangunguma kag mga mangingisda. Uma-Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kag mayuman nga pamati, no, sa Yes. mga pulis naton sa probinsya sang Iloilo, kay Senior Master Sergeant Lindero, kay Colonel Gilbert Guerrero, kay sa ICPO man kay Lieutenant Colonel Ruben Siason, kag kay ICPO Director Aldarico Garbanzos. Okay? Mayara, lawagon ka? Liog ko, lawaga? Ang itlog? Gusto niyo magbakat sang itlog? Kato ka mo sa Agri Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara. Taho. Iloilo.
May telephone number sila 523-0039. Mayaman sila sa mobile number 0947-856-4729. Ang itlog sa Agri Farm piskag barato. Ang Agri Farm ginapaninggihan Nanday William kag Josie Lagman. Kag, kung gusto nyo magbakal sang priskang isda, ara sa crossing patio sa Dueñas, Iloilo, pangitaan nyo si Nijima kag si Digol Panis para nga makabakal ka mo, kadtuin nyo da ang pwesto nila Nijima. Kag ang ilan na nga mga isda halin ina sa istansya, priskay ng isda, barato na, makaayo pa kamo dira sa mag-asawa. Mayo na pagpamati kay Major Jose Ray Pabala ng Hipisang, Dueñas, Iloilo. Ang CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa barangay Bagakay, Cagacinda, Conchita, San Dionisio, magabaligya man sila sa mga feeds kag mga bulong para sa inyo nga mga kasapatan. So kadtuin nyo lang da kung nagakinanglan gid man kamo kag way kamo da sang inyong feeds, no? Way kamo sang inog damog das baboy nyo. Kadtuin nyo ang CL Diaz Poultry Supply. Kag sa mga nagapamangkot o sa nagligad nga adlaw sa akon, nga mapabulong kuno sila sang ilang nga kasapatan, labi ng ido. No? Labi ng ido nila, labi, pinjeksyonan kuno nila. Tisiling ko kadtuin nyo to sa likod sang Provincial Capitol sa Alibon. Ang pangitaan yung balay ni Doc Ronnie Galia, kay rehistrado ng veterinarian. Di ba? Oo. Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nagbase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sang ido kagiban pa mga sapat. May clinic si Doc Ronnie Galia sa ilang nga balay sa likod ng gid sang Guimaras Provincial Capitol. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalon nyo yung sigla kay Doc Ronnie. Miyaman siya sa Facebook page, RG Veterinary Services. Nan, kadto ka mo sa rehistrado nga veterinarian, hindi kay nagapakuno-kuno nga veterinarian. Kay basi dalon nyo da sa nagapakuno-kuno nga veterinarian ang inyo nga mga kasapatan madisgrasya. Kung alim disgrasyang kasapatan nyo, ido nyo, lampusin yung nagapakuno-kuno nga veterinarian. Di gani sugid nyo de. Kay i-report ta sa Department of Agriculture ang tarso nga nagapadoktor-doktor. Kung may ara dira nung nagapadoktor-doktor sa San Miguel, sa probinsya sang Guimaras, nga hindi rehistrado ang veterinarian, malpractice na, ginahimo niya. I-report nyo dire, i-report nyo sa inyo di alagad, i-chat nyo dire sa Iloilo Newsline, hasta kuhain nyo picture ya. Kaya para makita yan ang gin-injection na nga baboy, ilampos tas talutod ya. Ay dumiliya na mo, halin pa na sa una, nga specify gina sa taga Department of Agriculture ang malpractice. Hindi gina pwede nga kung hindi ka rehistrado nga doktor o kung veterinarian, hindi ka magpasigasigada o kung hindi ka sagad pa ang injection da, kay hindi na pwede. Kabay pa nga nagapamati da ang tarso na kung sino man da nga nagapulo veterinarian nga hindi veterinarian. Okay na? 50 minutos na nakaligad sa alas 9. Dire kita sa pagpabati naman sa inyo. Parte ni sa sound nga naging regulate na ang mga sound system, video key, karaoke sa Buenavista, Guimaras. Paagi sa ginpasar nga ordinansa, sang sangguniang bayan member sang Buenavista, at least mataga ng stisya ang ginapangayo ni sa mga estudyante kag mga manunudlo. Nga kagahod kung ninali nga mayara pa sila nga klase na may nagapinatukar dahil nga wala kabalo kung anong nagaklinabos palibot ya. Tigin plastar na ni SB member Art Cartel nga kung hinali nga mangin na ordinansa na ini maprubahan na kay subject pa for review sang sangguniang panlalawigan ang ginpasar nga ordinansa sang sangguniang bayan sang Buenavista kag kung hinali nga mapublish na ni sa mga local newspaper diri na sugod ang multahanay kung may ara nga violators. Newsline Iloilo.
Regarding sa SB member Arthur Art last Cartel. week, an ordinance regulating the use and operation of sound system, video game, karaoke equipments, other sound producing devices in act, and any act or licenses that affect the constitutional sitting of student in municipality of Buena Vista province of Pimas. So, mo nang title ano dyan ang ordinance nga ginapro na mula sa sesyon. So, in fact, nga yung ordinansa, after as approval 14 days, i-forward niya sa kay Mayor, tapos i-forward niya sa sangguniang panalawigan for review and appropriate action this ordinance. Sa inyo nga valid. Sa inyo nga ginaprobahan nga ordinansa, ano ang nakastipulate gid kag ano nga mga ano sa gani nga kung nali mayon maglapas ang sinan nga ordinansa, pila ang multa? Regarding sa aton nga ano ni sa provision nga gibutang naton sa kuana mong dyan sa ano ni sa penalty. Sa mga penalty sa may-ari kami din nga first offense na gina-approve for first offense. Kay Sir Boy, si Kinya may lang nga pagpamati pagtano. Ang exemption, tapos SB Hernani Galvez da sa taga Hordan Gimaras kami nga grupo. Hello, nandiyan Sige, SB. Sa first offense, a fine of 500 pesos or community service for 7 days in the barangay. Or both fine and community service at the discretion of the court. Depende sa korte kung ano mga ginastoryan ang violation na ma-plastar sa iya for first offense. Tapos may second offense, a fine of 1,500 pesos or imprisonment of 30 days or both fine and imprisonment at the discretion of the court. Ang third offense, subsequent offense, a fine of 2,500 pesos or imprisonment of 6 months or both fine and imprisonment at the discretion of the court. So, may mga pinanti sa nung Johnny na gina-create sa mga ordinansa. Adlaw man o kung gabi, dapat i-regulate nila. Adlaw man o kung gabi, dapat nga regulation gid ang ilang pagpatukar. Kay in fact nga ang atong mga estudyante in terms of the home educational setting tagaan sa importansya sa ilang pagtuon ang amo nga sitwasyon. May isbing na nagapangangkot. Paano i-regulate? Anong talaksan sa pag-regulate sang sound? Kay base iya sa tag-iya sang sound, hinay pa lang niya sa iya, pero sa kasilingan niya tunog na. Actually nandiyan kina-raise na ng concern regarding sa before we approve this ordinance. Kaya I think that time ginbutang ko sa provision ko, one of the provision nga ginbutang ko sa decibel. Ang decibel means nga daw hindi siya klaro pag budlay kita mangita sa mga aparato sinasubong. Measurement. Hindi na makita, measurement. Kay amo na ang problema. So in fact ang concern dire for student na mismo ang estudyante makalikramo sa barangay, hindi ng barangay na pangayo assistant sa police. Amo na sa ang one of the evidence na makita talaga nga may mga penalty ng mga violation siya ang estudyante mismo. Isa na presentation of the court na maka-justify siya na magawad ang balay. Once sabi nga wala iya sa may mag-complain, pero bation hasta sa bank ng mga pamalay, itolerar lang na sa gihapon sa mga barangay officials? Actually, this ordinance daw ginatagaan din sa importansya kung wala man ang may nalikramo, daw wala man siya action, kay siyempre ang sa barangay
doon naka-under siya dala sa estudyante, na mismo yung estudyante ang may makalikramo. Other than that, wala na siyang may makalikramo. Kaya this is special for the student ordinance nung January. Oo. So, how about kaya kung why the estudyante kag may mga may edad-edad na nga nagapahuway kag madisturbo man ang iyang katunugon with due respect sa mga may edad-edad sa mga malam na. Oo, actually gina-raise na i-propose na napon, but this pandemic only for ordinance. I think if we have kung manlet na ni ang pandemic or ang calamity, so part ang ini nga ordinance pwede na itong na-repeal o kung maano for the purpose of sa mga senior citizens, sa mga sakit, na matagaan ng importansya. This is the emergency ordinance for the protection of our students. Para lang sa mga estudyante, sa mga manunodlo, nga may mga online class, ang ina nga ordinansa gali. Pero ay madala na ang mga senior citizen nga nagareklamo man kung kisa nga tama gid ka katunog, tama gid ka galong ang mga sound nga ginapamatian nila. Actually, nung Johnny, in terms of sa aton nga presidential or ano na sa nga act na siya, may ordinance na siya, may kwan na siya, may public act na siya. Nyara na sa nuisances. Sa nuisance, ma-include na sa national law. So, ara na siya sa national law, may refer man gyapon. Kaya hindi lang na nahibaluan sa mga pumuluyo nga may ara na ordinansa na iya sa national. May ara na nga lagi kita nga nag-existing nga na. Oo, may ara na sa nuisance. Oo, si. So, ang ini nga ginhimo ninyo yung ordinansa bilang isa sa mga countermeasures nga mabuligan ng mga estudyante, aprobado na unanimously approved. Yes, nung January, unanimously approved niyo siya. Hindi mo siya unanimously, may seconded lang, nag-second lang. So, nag-approve man ng bago-approve man tanang nga konsyal. I think for the betterment of our students na matigayon ini for protection para sila. Pending for review sa nabatian si Buena Vista Guimaras SB member Arthur Art Cartel Jr. So amo to ang ilang pag-aprobar sang ordinansa nga nagaregulate sang katunogon, sang sound system, video kihan, kag karaoke. Para ini sa mga kabataan, mga estudyante, nga may ara nga online class, may ara nga klase o may mga maestrada nga naga-online, nga hindi sila ma-disturbo. So sa mga nagapanagiya sang sano kung video kihanda, magpasunaid man kamo. Sa kay Sir Pet Fontonalgo, mayong gabi. Kay Phoebe Morales, mayong gabi da Feb, kay Tibor. Salamat gid sa pag-monitor. Sa kay Sir Giovanni Baay, sang Journal Visayas, mayong gabi sir. Sa kay Jonathan Cabrera, mayong gabi, parekoy. Ang More Power Iloilo, bringing more to life. More Power Iloilo, bringing more to life. Kag Uma Ilonggo, bastante nga pagkaon, agrikultura nga madinalagon. Kag sa nasiling tana, ang gimel ko, mayara nga public service announcement, nga mayara nga power interruption sa Sabado, Abril 17. Halin lasay saga, tub-tub lasay sang kasisidmon. Para makapreparar ka mo, ginapabalo na nga daan ka mo, nga i-charge nyo na ang dapat i-charge nyo para nga hindi ka mo maglubat
kay basi magbalik ang power sa alas 5 o kung alas 6 pa. Kay shutdown sa GCP ang ilang Santa Barbara kag Ingore nga transmission line 69 kV. Mayara sila nga maintenance nga pagaymoon kag pagpanglimpyo sa mga porcelain na insulators. So malawig-lawig ni. Kay ang ilang transmission amo na nga ang taas ng poste, ang mga dalagko na nga mga guy wire na amo na sa transmission line ang 69 kV bali 69,000 volts. So ginapabalo ka mo mas temprano sa management kag sa mga pumuluyo sa probinsya sang Guimaras kabay panganahang panyo ang management sang Guimaras Electric Cooperative pagi sa inyo dira nga General Manager kay Ma'am Shirley Laurente. So okay na. Kuha na to na report ni Danny Villasis nagikan sa probinsya sang Guimaras. May motorsiklo kag tricycle nagbungguanay may pilason kag mayara naman nga nagmaoy ginlupot sa karsel. Standby kay Danny. Check na to na report ni Danny. Dan. Yes, dyan, isa silang napilasan sa magbungguanay isa ka single nga motorcycle. Batok siya ka kung paguhin sa tangkal-tangkal pala dyan sa Amos Guimaras. Isin sa ka tricycle pero may sidecar siya kung paguhin din nga tangkal-tangkal. Tabuhin niya sa boundary sang Barangay Sastasan kag Barangay San Roque sa Banua sang Benedista di sa Amos sa may Guimaras. Ang biktima nga nakangkon sa pilas kasing lawas yung pilalas kay G. Mark Sigubri Torres 21 edad ang Barangay San Miguel Hordon Guimaras nga nakangkon sa pilas nga sining lawas sa magbalintong nga sining motorsiklo sa magabunggo isa ka tangkal-tangkal kung tagon nga tricycle na ginamaniho ni Bernardo La Cuesta sa barangay niya Poblasyon ng Buena Vista, Guimaras. So sa investigasyon sa magatapos ang Buena Vista Police nga samtang ining tricycle nagapadulong isa sa opposite sang motorsiklo sa mga lugar sang medyo nakurbada ining lugar ining barangay sa Stason kag Barangay San Roque kung nga nagbungguan na sini ang duwa. So, again, tingawa na lang nga mga ini sa barangay, agot na masitol ang problema ining insidente na nalungtad niya sa tunga sang tricycle nga tangkal-tangkal pag sang motorsiklo. Samtang sa Japon sa Bravista, isa naman ka ginakabi ini nga nagmaoy naman sunod sa report. No? Kaya posible ngayon siya nagpapakaangis ng kaso sa alam ng skandal sa duwa ka mga babae ang nag-aresto sa iya maginis sa citizen arrest. Ang suspect kilala kay Norberto Benape Carmilo alias Umbing 28 edad sa ka maungma na sabihin sa report niya nag-crear niya sa arma. Kag medyo nag-maoy kon sa pampati sa mga kinahing alambalanon kag dito sa ginaresto ginakabi ko ginaresto ni Maria Asuncion Gallo Isong sa 4 edad naging ginassistan ni barangay Kagawad Irsi Dulaylay sang barangay Maclay na Buena Vista Guimaras sa ginaresto na ba ini siya na makatapos ang Buena Vista Police papago naman ni Police Senior Master Sergeant J.C. Fernandez nga mo ang nag-responder sa mga insidente. So ining si Norberto Buenafre kay na pasada sa prisuan kay posible kid nga pagkaasa sa kaso suno sa report kay na nga daw ini sa do kanya na bala do
usapan ba is it the best though premise iya kuno mag-inom gani nagamin na away kuno ini siya na mo kuno balon pa man sa mga balita sa sunod sa report no pero nakuha sa gitna informasyon nga pagkakaagit kuno siya sa kaso ay si Norberto no pumping kasi kinamagkilan si police investigator ng kurso nga arap sa Pilipinas nga wala pa ini makagwa no kasi basta kon kaasa sa kaso. Yes, Jan. Okay, so anyway, ang muna apos nga mga report no, tumasig sa ganun nga ma-agree do ko na mga kinalibla no. Suno na sa informasyon no. Buti muna anak ko at mga balita no. Kay na Jan padong ito kina sa pagkinas may hudgan kay na Kapitolyo Provincial kag yung kasi ito kina makakuha ng informasyon kay Vice Governor Gando pero mas tako sa kina nung website sa kina gid matubang gid kaya nagkukuha sa biyang follow-up informasyon kung last time sa bilangan na pala siya na pagigsigla nun sa pagi sa cellphone pati sa amon sining Manggaan Festival pero wala ikitakinas niya makasigayon no, sa pagpungkisa sini kay may nakuha kitang informasyon nga mag-meeting na sila sa mga opisyalis ng Department of Tourism kasama sa probinsya sa Guimaras of course sa mga opisyalis na sa probinsya kasama na tungdan ng mga sa ko anong Mayo itong palamba na yun ang amon din ng Manggaan Festival pagi sa online program daw muna yung sistema. So, ay katakinagin mga tigayon, nagmuno lang siya sa mga sanawon niya, na medyo sako-sako sa kanila. Ito may masisyon, may kina mo. So, kung matiwandas lang ang mga kontak within the space, kung bala pagkamusta, no? Anong plano, ano ang final decision, kung makamiting na ang mga opisyalis ng Department of Tourism, sa mga opisyalis man sa province of Guimaras, panguna ni Governor Samuel Gumarin, kag saya mo natin bilang Vice Governor and the rest sa mga opisyalis sa province of Guimaras. Kung malaman na yun, anong sistema, online system, pasang dinagkang sa ligad, walang lang ang mga pagimuo no, para man sa mas may pikinsa sa Guimaras. So, pagdiyan mo muna ng mga report, yung mga informasyon, kasama niya sa may probinsya sa Guimaras, kaya of course, sa pinamalik ng mga balita, mga informasyon, mapasiyan man rin, no? Kaya po sa mga ipagkangalagad. Daniel Villases para sa Iloilo News Line. Nabatian na report ni Danny Villases na gikan sa probinsya sang Guimaras. Ipabatita sa inyo ang aton nga kandidata sa Miss Universe, si Miss Rabia Mateo. Kamusta ka mo dira? Ako gali si Rabia Mateo, isa ka Ilongga. Yun na pangayo ko gid ang inyong paghigugma kag pagsuporta sa palaabuton nga Miss Universe tani. I-vote nyo ako by downloading the app and finding my profile and clicking vote. Dako gid ni nga bulig sa akon kay ginaubra ko gid ang tanan para madalata ang ika-5 nga corona sa Pilipinas kag sa Iloilo. Madamo gid nga salamat. So mo tong apilasyon ni Miss Rabia Mateo no nga suportaran gid na naton siya. Pagi sa pagabuto eh. Yan naman ang apilasyon ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. party sa COVID nga mag-andam gid kita.
Si Governor Makasimanoa, Arthur Defensor si Jr. Governor Toto Defensor. Liwat kita nga nagapanawagan sang inyo padayon nga kooperasyon sa aton away batok sa COVID-19. Base sa Executive Order number 183J, padayon nga ginadumilian ang paghiwat sa mga pagtililipon, pero sang birthday, kag fiesta celebrations, kag haya sa patay. Likawan lang anay ang pag-imbita sa mga bisita, magluwas lamang sa inyong malapit nga himata o kun upod sa balay. Ginapahanumdom man naton nga ang pagkadto kag paghiwat sa mga excursion sa mga beach kag inland resorts dapat limitado lamang sa mga katapo sang pamilya. Ginamanduan ang management sa mga resort nga mag-monitor kag ipasiguro nga ginasunod sa mga bisita ang minimum health standards. Padayon man sa gihapon nga ginadumilian ang pag-inom sang makahulubog nga ilimnon sa pampubliko nga mga lugar. Sa mga nagatrabaho kag nagakadto sa mga merkado, magsuksok kid permi sang face mask kag face shield kag magdistansya sang indi magnubo sa 1 ka metro sa inyo kaingod. Indi pagkalimtan nga yara lang gihapon sa aton palibot ang COVID-19 virus. Gani dapat gid kita maghalong. Dumdumon gid naton ang 3 ka M, magsuksok sang face mask kag face shield, magdistansya kag maghugas permi sang kamot. Kinahanglan naton magbinuligay agud matap na ang padayon nga paglaptas sang COVID-19. Check na to ng COVID update tungkol kay Trixie. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID updates. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 8,122. New recoveries 501. New deaths 162. Total active cases 173,407. Total recoveries 704,386. Total deaths 15,447. Total active cases 366. Total cases 30,810. Local cases Antique 98, Capiz 13, Iloilo 24, Negros Occidental 139, Bacolod City 57, Iloilo City 10. Ang Antique pila to 98? Ha? Ang Antique, Oo. 98 nga mga na-infect subong. Negros 150 plus. ang Negros Occidental 139. 139. Amo na ni resulta sang bulang. Go ahead. Dali lang kay ang imo nga mic, i-check mic mo. Hello? Oh, sige, go ahead. Worldwide sources worldomatters.info/coronavirus. Total coronavirus cases 138,199,138. Total deaths 2,905,500. Total recovered 111,170,872. Iloilo Newsline COVID Update.
Madam Perlin Sikito, mayong gabi. Ang tingog ni Commander Edison Diaz, parte ni sa pagbantay sa subada sa Iloilo, no, Iloilo River, pabuwasan tani, kay gin-revisit nila ang ordinansa. Gin-revisit nilang ordinansa. So sa mga mangingisda, sa mga fisher folks naton, bantayan nyo ni Buwas. No, bantayan nyo ang statement nagikan kay Commander Edison Diaz ang Philippine Coast Guard. So, wala na kita sang tinion sa aton nga pagpangalagad diri sa Iloilo Newsline. Ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camarche Diaz. Kagako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi, Pilipinas!